Dako panduwag ka mag-utod kag nakapalagyo man ang isa nila kautod sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sa Ngaro Police Station sa Barangay Benedicto, Haro, Iloilo City. Alas 11:50 sang gabi, Mayo 17, 2024. Ang arestado mo si Glenn Edimborgo, 33 anyos, Kagari Edimborgo, 27 anyos, Lunsay residente sa nasambit nga lugar. Samtang nakapalagyo naman amo si Melchor Edimborgo, 29 anyos, residente sa nasambit man nga barangay. Nabaklan ng mga arestado sa isang kaplastik sa shay sa ginapatian ni Shabu gamit ang 1,600 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover sa ilang apagi na kopa ang 3 pagid ka plastik sa shay sa ginapatian ni Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Melchor Tolentino, officer in charge sa Ngaro PNP, nga 3 kasi man ang ilang monitoring antes gin ka sa nasambit nga operasyon. Drug surrendering ini sila pag based sa information ara sila sa badak watch list no sa ila barangay. Diri sa distrito sang Haro kag posible nagagwa ini sila kay tungod medyo matugay-dugay na ini no ang ilang operation. So dako ang possibility nga nagagwa ni sila sang Haro kung may mga parokyano silang halin sa Haro. Sa gwa sang syudad sang Iloilo, sa distrito sang Haro. Dugang pasangyepeng ang mga arestado. Ang gin-report sa mga pumuluyo silang nga talatapan bangod nga nagabaligya ini sang illegal nga droga. Apang sang ila nang gin-monitor, nagpositibo ang ila nga monitoring. Mga K5 ginabanta sa 15 gramos ang nakumpiska nga suspected shabu. Kag may rin isang estimated market value nga 102,000 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.